Davao Task Force Basura ginatutukan ang pagpanghaboy sang sinako nga mga basura sa subao ko ni Dalom sang Taytay sa Bacolod City. Isa ka lalaki dakop sa akto. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa matamat nga pagnubos ng COVID-19 cases sa Bacolod City, sabay lumagpanita sa health protocol violators kangay sa mga wala naka-face mask o kung social distancing. Natuon karon ng puwersa sa task force disiplina sa pagdakob sa mga pasaway nga nagahaboy sa basura sa mga suba o kung idalom sang Taytay, pinaagi sa ginpor mga task force kontra basura. Sang damlag nang, dakob sa akto ang ini nga lalaki nga naghaboy sang sinako nga basura sa idalom sang Taytay sa boundary sang Barangay Singkang Airport. Nakakarga sa tricycle ang mga binagtong ni Edgardo Mogat sang nasitaan sa task force. Ang iya rason, Nara mo kami dito man nila nasta ko kung bisa ka tigpapaw na niyo. Di kabalo ka nga hindi natin pwede ulaan. paningdugan ni Mogat, ginayo siya sa pasahero nga ihaboy ang sinako nga basura kag wala man kuno ini sang bayad. Nga ginkuha butang nga sunod sa task force 2 man kay posible ang iya mga rason. Kaya sila niya dara lang ibutang sa kay do ginabugas takan man na Hindi na niya wala tawab lang sitwasyon nga Taytay na biyaw ikaw ulaan magdiyaw. 500 pesos ugod community service ang penalidad sa madakpan nga nagahaboy sa basura. Isa sinada nga nakita tano ining mga tricycle, mga utod nga pangabuhi sa scavenger o kung tricycle, nagahakot ni sila sa sulod sa mga skilita, no? Ginabayaran ni sila 20 pesos o 50 tapos sila ni sa nga iula sa kilid sa highways. Prioridad man sa grupo nga i-report sa barangay ukon purok ang makiwi nga pangginawi sa mga pamuluyo, ilabi na nga masami ikaw sa pagbaha sa syudad ang basura. Opo, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.